Blessing kag turnover sa Graciano Lopez Jaena Learning Resource Center and Museum, ginpatigayon. Gipahunahan ni Mayor Jerry Treñas ang blessing kag turnover sa Graciano Lopez Jaena Learning Resource Center and Museum sa Distrito Sangharo. Ang kahiwataan ng kadungan sa ika-166 ka adlawan sang Ilonggo nga baganihan kag tumandok gid sang Distrito Sangharo. Bilang pagkilala sa mga hinimuan sang national hero nga si Graciano Lopez Jaena, ginhiwat ang blessing kag turnover sang library kaupo ng mga miyembro sang Graciano Lopez Jaena Foundation, DepEd Division of Iloilo City, Freemasons and Order of Dimolay, kag mga opisyal gikan sa Barangay Erguelles kag Iloilo City Government. Suno kay Mayor Jerry Treñas, dako gid ang nabulig sang Learning Resource Center o kon library, mangod ng venue ini sa pagtuon sa mga kabataan. Nalipay kita ko. Kaya nakita ko mga kabataan ta, nagakadto sa aton nga nagari. Sa una, sa atuto sa City Hall, why kabataan kakadto to magtuon, may ara, pila kabato. Di subong kadamo, no, kabataan para sa exams nila. May isa na gani nga nagkapasar sa iyang board exam na nagatuon diri. Libre, may lugar para sa atong kabataan. Hindi na sila ito magtuon sa mga coffee shop. Malinong ang library, malapad ang lugar kag mayaras ang computer kag internet. Libre ang paggamit sini ilabi na sa research kag mga group studies. Gani adlaw-adlaw na kumagbaton sa mga walk-in clients ang Learning Resource Center upisa nagbalik ang face-to-face classes. Magluwas nga lugar ini sa pagtuon, maginahiwat man nga storytelling para sa mga daycare pupils sa library. Importante ang pagbasa, bangod isa ini sa mga pundasyon sang dekalidad nga edukasyon. Ang pagdevelop sang pasilidad kaangay sang Graciano Lopez Jaena Learning Resource Center and Museum ang panugod pa lang sang handom ni Mayor Treñas nga makaangkon sang library ang kada distrito sang syudad. Natapos ang Santa Filomena Learning Center sa Arevalo, samtang may pagkatukuron mga library sa La Paz kag Mandurriao. Tanan ini ang kabayan sang Wheels program sang Treñas Administration nga nagahandom sa paghatag sang prioridad sa edukasyon sang mga kabataan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.